The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Let's go! Ginkamasaan sang husto sang Germany ang Curacao. Sa scoring 7-1 sila hampang sa Group E sa Houston Stadium sa Houston, Texas, USA sa nagapatayin nga FIFA World Cup 2026. 6 minutos pa lang sa pagsugod sang match-up, nakascore na para sa Germany ang ilang midfielder nga si Felix Mecha. Ining bagong record sang pinakamarasig nga goal sa FIFA World Cup 2026. Mas barasig pa ini sa own goal nga naset anay sang Paraguay midfielder nga si Damian Bobadilla sila hampang batok sa United States of America. Pag-abot sa ika-21 nga minuto, naka-goal para sa Curacao si Levano Comenencia. Ining maragtason kagunang nga goal sa Curacao sa World Cup. Pagkatapos ini, wala na nagpapugong ang Germany. Kaginsunod-sunod ang goals. Pagikanday, Nico Slaughterbeck, Kai Havertz, Jamal Musiala, Nathaniel Brown, kag Denis Ondav. Nagapang-82 sa ranking ang Curacao, samtang rank number 10 naman ang Germany. 4 ka beses na sila nga nakadaog sa kampyonato sa World Cup sa 1954, 1974, 1990 kag 2014. Ini naman ang debut sa Curacao sa FIFA World Cup. Sa bugos nga maragta sa World Cup, sila man ang pinakagamay nga nasyon base sa area kag populasyon nga naka-qualify nga makahampang sa among tournament. Ini nga gamay nga isla sa Southern Caribbean Sea, may 150,000 lamang nga populasyon kag 444 square kilometers nga kalaparon. Apang nalakip sila sa 48 teams nga magakompete sa World Cup 2026. Nagka-qualify sila sa tournament pagi sa CONCACAF qualifying process sa nagpanguna sila sa Group B sa final round. Ibaluan nga magluwas sa Curacao kag Germany. Nagakompete man sa Group F sa Group E ang Ecuador kag ang Ivory Coast. Ang talan nila nga hampang ang panigayonon sa Estados Unidos. Samtang sa bagulang nagtakop nga hampang nagresulta sa 2-2 draw ang group match sa Netherlands kag Japan. Giniwat ini sa Dallas Stadium sa Arlington, Texas, USA kag nagtakop alas 6 subong nga aga. Matandaan nga 4 katuig nang nagligad ang Japan amo ang ginkamig nga surprise package sa World Cup nga giniwat sa Qatar. Ginlutos nila ang powerhouse team sa Spain kag ang 4-time world champion nga Germany. Ante sila nalutos sa Croatia sa penalties sa last 16.